Mga ka-K5, nagpatinup-anay sang inumol ang mga players sang Barangay Baraluan kag Barangay Dumiles sa ginpatigayon nga Basketball League sang SK Council sang Barangay Dakal ditoy sa Banwa sang San Enrique sa tong Marso 30. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay punong Barangay Gary Padres sang Dakal, ginpayag sini nga ang paliga ang iya sang sangguniang kabataan para sa nagahilapit nila nga fiesta sa Mayo 4. Sa din may pulo ka barangay team ang nagpasakop sa ila nga hinampang. Suno sa iya wala naman sang komosyon nga natabo sa magtimbang nga bahin apang sang pass break na kag may gamay nga pagsagit ng players sang Baraulan sa lawas sang players sang Dumiles. Nagpito ang referee kag nagpahayag sang foul. Ginpasa naman sang player ka Dumiles ang bola sa player sang Baraulan nga may dala nga pagdisog kag didto na nagumpisa ang pagpatupa sang isa pa ka player sang Baraulan sang iya inumol. Nagdinalaga naman ang iban nga players sang Dumiles para kuntani magtambag apang nagintra naman ang iban nga tumalanaw sa pagpanumbag rason nga naginitay ang duha ka grupo. Samtang nagdesisyon naman ang SK Council sang Dakal nga dapat masettle ang duha ka grupo apang natala na ang mga ini nga igaban sa liga. Gintawagan do ka referee nga foul. Oo. Ay ang sitwasyon pass break ma'am ang referee sa piyak pa nga ring. Garing pagi tulod kay isa ginbalikan naman kag bunggoon. Okay. Garing ang tunggin bunggo na ginalikid na kag sumbagon tapos ang isa ka ang magurang na sa likod man nagbulig man sumbag. Live diri sa Banwa sang San Enrique, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.